Sa number 3, pagdalo sa tubig sa Mag-Aso Falls sa Kabangkalan City, nakuhaan sang video. Sa video nga kuha ni Pastor Janel Limeno kahapon sang hapon, makita ang pagbulyada sang tubig sa mismo nga main nga waterfalls sa Mag-Aso. Sa normal nga inadlaw, amo sinang itsura sang waterfalls, blue ang tubig kag matinaw. Pero bangod sang ulan sa kabukiran sang kahapon, dala sang low pressure area nga nagadala sang ulan sa Visayas, nag-amo sini ang kolor sang tubig. Pati ang swimming pool, nasudlan man sa tubig, gikan sa Busay. Wala naman sa iban pa nga tawo nga yara malapit sa Busay, magluwas sa grupo sang pastor. Wala man sa may report nga nalumos kay masami kung malain ang panahon, wala ginatugtan ang pagpaligo sa waterfalls sa posible pagluntad sang baha. Ang iban nga video kuha naman sa sapa sa ibabaw sang Busay. First time ko na yung nakakita. First time.